Mayong aga sa tanan. May aga. May aga man sa mga upod namon nga dira sa Facebook kag sa YouTube. Kinaagda ang tanan sa pagtindog. Kag magdayaw kita sa aton nga Ginoo. Palakpakan ta nga aton Ginoo sa subong nga aga. Salamat Ginoo sa imo presensya sa subong nga adlaw nga magahalad kami sa amon pagdayaw, paagi sa among pagkanta, pagamba, kag pagpabalakpak sa imo lang gid Ginoo nga kadayawan. Pagpakataluwat sa masigabong nga pagpalakpak ang aton nga Ginoo sa subong na adlaw. Hallelujah! Magambas ang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga atong Dios. Magambas ang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga atong Dios. Ihalad sa iya upos nga himaya, dalayaw ka Jesus nga among Dios. Magambas ang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga among Dios. Magambas ang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga among Dios. Ihalad sa iya buhos nga himaya, dalayaw ka Jesus nga among Dios. Magkakadto kita sa ginharian sa Dios, sa paghalad sa pagdayaw ta. Kay ni nga adlaw gitugas ang Ginoo sa pagkinalipay kat pagkanta. Magkinalipay kag magsinadya sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magkinalipay kag magsinadya sa pagpasalamat sa atong Dios. Kita sa ginharian sa Dios, sa paghalad sa pagdayaw ta. Kay ining adlaw, kay ining adlaw gitugas ang Ginoo sa pagkinalipay kag pagkanta. Magkinalipay kag magsinadya sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magkinalipay kag magsinadya sa pagpasalamat sa atong halad sa pagdayaw sa punuan ng atong Diyos. Dahil ang halad sa pagdayaw sa punuan ng atong Diyos. Kaysa imo gintugyan ang halad sa pagpasalamat. Kaysa imo gintugyan ang halad sa kalipadala. Dahil ang halad sa pagdayaw sa puloy-an ng atong Diyos. Dahil ang halad sa pagdayaw sa puloy-an ng atong Diyos. Kaysa imo gintugyan ang halad sa pagpasalamat. Kaysa imo gintugyan ang halad sa kalipad. I-repeat na nga song para matunan ato tanan. Tanan tadi guro bagko lang sino. Ako kani medyo bagko pa man sino mga songs. We just learning. Kali nila kay Jimmer nga mga obra nga mga kanta. So, we'll go to the top and then pwede ta ka clap, pwede ka pasaot. Tingyo dira nga inong nahamtangan. Even sa Facebook, you can join us in Ilonggo nga matuod nga pagkanta ta sa aton halin sa aton tagipuson. From the top. Magambas ang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga atong Diyos. Magambas ang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga atong Diyos. Ihalad sa iya buhos nga himaya,
ang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga atong Dios. Matumbas ang pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo nga atong Dios. Ihalad sa iya upos nga himaya, dalayaw ka Jesus nga among Dios. Magkanto kita sa ginharian sa Dios, sa paghalad sa pagdayaw ta. Kay hindi nga daw gintugas ang Ginoo sa pagkinalipay kag pagkanta. Magkinalipay kag magsinadya sa pagpasalamat sa atong Ginoo. Magkinalipay kag magsinadya sa pagpasalamat sa atong Dios. Magakanto kita sa ginharian sa Diyos, sa paghalad sa pagdayaw ta. Kay ini nga daw gintugas ang Ginoo sa pagkinalipay kag pagkanta. Magkinalipay kag magsinadya sa pagpasalamat sa aton Ginoo. Magkinalipay kag magkinanta sa pagpasalamat sa aton Dios. Dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa aton Dios. Dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa aton Dios. Kaysa imong kintuyan ang halad sa pagpasalamat, kaysa imo kintuyan ang halad sa kalipay. Dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa atong Dios. Dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa atong Dios. Kaysa imo gintugian ang halad sa pagpasalamat, kaysa imo gintugian ang halad sa kalipay. Hallelujah! Lord, dalayawon ka, come on. Dayawa ang atong Ginoo sa siningaga. Salamat Ginoo sa sining opportunity nga makadayaw kami sa imo kag makapasalamat sa imo nga grasya nga ginhatag nimo sa ama. Lord, nagayaob kami sa imo sa siningaga. Kay ikaw ang amon Ginoo nga amon pag simbahon. Tanan kita magadayaw sa iya. Halin sa atong tagipusoon, sa atong pangunahuna. Worship God this morning. Kung magtulok sa imo kabalaan, kung maglantaw sa imo himaya, kung ang tanan sa palibot manginlandok sang kasanag mo. Kung magpatyag ako sang kalipay, kay ginangkon mo ang kasing-kasing ko. Kung ang tanan sa palibot manginlandok sa kasanag mo. Nagayaob ako, nagayaob ako, gakabuhisa pagyaob sa imo. Nagayaob ako, nagayaob ako, gakabuhisa pagyaob sa imo.
kabalaan kung magtanaw sa imong himaya, kung ang tanan sa palibot maging landong sa kasanan mo. Kung magbatsyag ako sa kalipay, kay ginangkon mo ang kasing-kasing ko. Kung ang tanan sa palibot manginlandong sang kasanag mo. Nagayaob ako, nagayaob ako, gakabuhi sa pagyaob sa imo. Sa imo lang, O Diyos, Nagayaob ako, nagayaob ako, gakabuhi sa pagyaob sa imo. sa imo lang, O Diyos, Nagayaob ako, nagayaob ako, gakabuhi sa pagyaob sa imo. sa imo lang, O Diyos, Nagayaob ako, nagayaob ako, gakabuhi sa pagyaob sa imo. Lord, salamat sa sining oportunidad nga ari kami diri sa pagyaob sa imo. Lord, gintuga mo kami para magyaob sa imo. That's why ari kami diri subong sa imo presensya sa pagyaob sa imo lang gid nga ngalan. Wala na sang iban namon nga yauban kundi ang imo lang gid ngalan, Jesus. Salamat sining nga opportunity. Salamat sa sining nga pribilehiyo nga makadayaw kag maka-worship kami sa sining nga adlaw. Salamat gid Ginoo. Palakpakan ta ang Ginoo. Kasubong na aga takos ag angay gid nga siya ang aton pagayauban. Salamat. Salamat Ginoo. Kag ang tanan magasiling. Amen. Amen. And amen. Maayong aga, maayong aga, maayong aga sa inyo. Pwede ta kapungko. Again, welcome to ginaabi-abi ko gid kamo sa sininga tinion sa aton 10 o'clock Ilonggo service sang His Life Ministries diri sa Santa Clara, Lote, National Office, no? Ang aton vision is to glorify God, himayaon ng Ginoo, kag and make disciples, magtuon kita, magtudlo kita sa mga aton mga disipulo. Where imperfect people are perfectly welcome, no? Hindi kita perpekto, but diri welcome gid kita kaayo. Amen? Amen. Maayong aga, gliwat. Also to our watchers na nagatan-aw sa aton nga Facebook Live, sa YouTube, and ang gapamati man sa radio, no? Welcome man sa subong nga aga sa 10:30 Ilonggo service. Okay, so mapadayon kita sa aton nga ginatun-an subong ang ginatawag naton endure, no? Inkuha ini sa ikaduha nga Timoteo kapitulo 4 versikulo 5 hasta 8. And pagatun-an naton sa subong nga aga ang subtopic naton endure for the reward. Magpadayon kita kay may padya nga palaabuton. Amen? Oo.
Magduko kita, piyong kita kay mga di kita. Amay sa langit, salamat. Salamat sa sining atinion nga ari kami diri subong. Sa imo presensya nga magadayaw sa imo. Magapakamaayo sa imo. Magapataas ang imo ngalan, Ginoo. Amay namon salamat gid ang sa amon kabuhi. Sa amon nga mga pagtilaw, pagtakos kay ikaw ang amon kusog. Ikaw ang amon nga joy, Lord God. Kag ikaw ang amon Ginoo kag manluluwas. Lord, gina-offer namon ang ini nga adlaw sa imo and also ang the rest of the week, ang sa tanan nga adlaw sa sini nga semana. Ginahalad namon Ginoo para lang gid sa imong ngalan. Salamat Lord, in Jesus name we pray. Amen. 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 Okay. So sa sini nga kabuhi blang aton nga topic is endure. Kung sa Ilonggo pa nadula ko. Endure inang masigi ka, maski ano ang kabudlay, maski ano ang pagtakos, pagtilaw, padayon lang sa kinabuhi, no? Mahalin tulad naton ini sa kita nagatrabaho kita, no? May income kita, naga-office kita, or ang iban sa aton naga-negosyo. Kung naga-ubra ka sa opisina, employed ka, di bala naga-look forward ka, ginatanaw nimo ang kada kinsinas, kag katapusan sa bulan nga ginalook forward ta, kay tungod nga may sweldo. Correct? Katrabaho ka mo. Correct? So, every 15th, or some of us, ang iban sa aton, simanal. So, kada Sabado or kada Friday, ginaswelduhan kita. And nag-look forward kita, ginatanaw nato na. Kay tungod may ginpangabudlayan kita, dapat may padya, no? Amo man sa langit. Maski anong aton ginagyan diri subong, pero hindi ka gid magkabalaka utod. Kay may padya gid, no? Sa langit, sa katapusan, no? Kung sa in English pa, hambal sang ining quotation halin kay Michael Clintwood, I wanted God to make it easy. No, sa kalabanan taton nga pangadi ta nga Lord, pahapusa lang akon pagtilaw. Pahapusa nga akon kabuhi. But instead, anong inhatag sa Ginoo sa aton? He gave us the ability to endure. Gintagaan niya kita abilidad sa pagpadayon sa kabuhi nga ni maski ano kabudlay. Amen? Ang padya naton, kung iba sila naton sa 2 Timoteo, Kapitulo 4, verse 8, naghambal ini nga ang the crown of righteousness. Mahambal lang ko sa in English kay wala ko sa Ilonggo nga Bible, no? The crown of righteousness which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day. And not to me only, but to all who look forward to His appearing. Mga utod, may ara gali kita padya sa langit. Kag ang padya ginatawag nga corona. Crown. Kag righteousness, pagkamaayo, pagkamatarong. No, lain niya sa kalibutan karon mabalaan ta na nga lain niya righteousness ano ni man. Sige. Anong butsing anon sang crown? Sang corona. You know, aning word, ang crown, ginkuha ini sa Greek, no? Sa Griego, nga tinaga. Kag inibot, hambal diri, Stephanos. Stephanos sa Greek, no? And it means a badge of royalty, a prize in the public games, or a symbol of honor. Generally, honor. Honor is pagpaka, sa imo, gintagaan ka, honor bala? No? So, diri ni ginkuha ang ngalan ni Stephen, amot kung kakilala ka mo ang una, nga martir sa Bible. Naging bato. So, crown, corona. Kag ang corona, ginahatag ini, no, during the Olympic Games dito sa Greece, sang una, sa mga tao nga nagdaog. May mga games, no, mga dalagan, mga weightlifting, ano pang mga games ang una. Amo hindi ang padya, ginatagaan sa corona, kag ang karangalan, ang honor, nga magtindog sa tubangan, kag palakpakan ka. Okay? So, amo na ang padya sa ila. Siguro may padya pangalain, pero wala na butang dili. Kag usually, it is a laurel. Dahon lang gani, ini nga kuan nga corona. Pero honor na sa ila.
Ang haton naman niya, reward in heaven, ang aton padya sa langit, inatawag nga righteousness, pagkamaayo, pagkamatarong, righteous. Kabalo ka utod, makasasala kita. We are sinners, even from the start. Halin sa sugod, makasala kita, tuod na. Hasta subong. Sang ginbaton ta si Jesus Christ, nga aton Ginoo, kag manluluwas, nagpati kita sa iya, nagtuo kita sa iya. Nga sa cross, may ara ginatawag nga divine exchange. There was an exchange. May ginbaylo. Nagbayluhanay kita. Ang aton sala sa righteousness o sa pagkamatarong sa aton Ginoong Kristo Jesus. Nagbayluhanay. So nga aton sala ginako niya, siya ang nagbayad sa punishment, sa penalty, sa sala naton. Kagang iya pagkamatarong na saylo sa aton. Amo na nga subong, magtanaw sa aton ng amay sa langit, wala ka na sala. Gapati ka na utod. Dapat magpatigid kita sina. Kay masayang aton nga kaluwasan. So, crown of righteousness. Kabalo ka mo may ara 5 ka korona sa langit. There are 5 crowns nga sari-sari ang korona. Number 1, amo ni aton nga ginatun-an subong crown of righteousness, nakuha ini sa 2 Timothy chapter 4 verse 8. Mayara man nga crown of glory sa 1 Peter halin sa Pedro. Una nga Pedro libro, no? Chapter 5 verse 4. May ara man nga crown of rejoicing. No, ginkuha sa 1 Thessalonians kapitulo 2 versikulo 19. May ara pagid incorruptible crown, hindi madunot nga crown, or imperishable crown. Ginkuha ini sa 1 Corinthians 9:25. And the crown of life, amoy ning halin sa Revelation 2:10. So, sari-sari nga korona. Pero sa sininga aga, ang aton pagatunan, amo ang crown of righteousness. Pagkamatarong, pagkamaayo. Ginbuhat kita maayo sa Ginoo. Tanan naton nga sala, ginhugasan. Sang balaan nga, kagputli nga dugo ni Jesus Christ, ni Kristo Jesus. So, limpyo na kita subong. Amen. Mamangkot ka tinga, kinanglan pagid tita pa dyan, how? Kinanglan pagid ang reward sa langit. Ang Biblia, ang pulong, nag-mention, naghambal, sang padya sa langit, damo ng mga beses, no? May ara sa Matthew chapter 5, verse 12, may ara sa Luke 6, verse 23, kung gusto nyo basahon, no? I-enumerate ko lang, para later on, pagpuli ninyo sa inyo balay, makabasa ka mo. 1 Corinthians 3:14, kag 1 Corinthians 9:18. Mamangkot ko gali before. Adanay ka. Sino diri ang wala Bible sa inyo? Wala Bible? May Bible tanan? Everybody has a Bible? Okay, sige. So, damo nga beses nga gin-mention sang pulong ang reward, ang padya sa langit. But kinanglan gibalang ang padya, no? Amo ning hambal sang kwan. Won't being in heaven nga mas nang bastante na ara kita sa langit. Ara kita sa sa presensya sa Ginoo, kag gina-experience ta siya. Ang iya himaya, ang iyang kalipay ginapaambit sa aton nga kadami gid kaayo sa langit, wala na sang masakit. Wala sakit unto, sakit ulo. Wala diabetes. Wala hypertension, no? Sa langit. Nga sometimes gisado ka budlay ano pagid nga padya. Wow, grabe, no? Amo kita sina kapalangga sang Ginoo mga utod. Nga sobra-sobra ginahatag sa pagpalangga niya nga gusto niya ihatag niya sa aton ang tanan nga ara sa iya. And also, dugang pa sina, ang aton pagtuo naga-rest, nagapahuway sa pagkamatarong sa aton Ginoong Kristo Jesus. So instead sang aton pagkamatarong, makuha ini sa Romans 3 verse 21 to 26. Ang aton nga ginahimo diri sa kalibutan, nga maayo ha, ang aton good works, no? Ginatagaan reward. Okay. Naikaklaruhon ko bala. Karon ang aton nga good works is not the road to salvation.
Hindi ini kaluwasan. Okay? But kung ikaw, naluwas ka na, gina-expect sa imo, you are expected to do good works. Pero ang imo good works, ang maayo mo nga binuhatan, hindi ina makaluwas sa imo. Ang makaluwas lang gid sa imo, ang pagtuo kay Jesus Christ sa cross, kag ang iya dugo. Amen. Amen. So, klaro ha? Pero you are even obligated nga magbuhat sang maayo. Kung ikaw, ginatawag mo ikaw nga Kristiyano, expected gid sa imo sa aton mga utod to do good works, mga maayo nga binuhatan. Nagasugod ina sa una-huna. Okay? So ang himuon ta, hindi na kita maghuna-huna sa malain sa aton mga utod, mga kaingod, mga kasilingan naton, even mga kilala naton, no? Maski ano pa nang hinimo nila, limpyuhi gid ang huna-huna mo. Kay kung anong ara sa huna-huna mo, nagapanaog na sa tagipusoon mo. Kag kung nag-ara na sa tagipusoon, nagagwa na sa baba mo. So pila sa aton na nagakutyo-kutyo, hindi bala na maayo. Okay? Hindi na kita magkutyo-kutyo. Gossip. Kaya hindi ina siya maayo. Instead, pray. Pangadii ang mga tao nga yaguta sa imo. Sa Ephesians, chapter 2, verse 10, na hambal diri, we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Sige, hinahinayon ta. We are God's workmanship. Utod ikaw, gintuga ka, ikaw ang pinakamataas nga creation diri sa kalibutan. Nakuha nyo? Ikaw ang pinakamataas sa subong time, because ari pa kita sa fallen body naton, nubo-nubo ka lang sa angel. Okay? Nakuha niya? So, pero diri sa kalibutan, ikaw pinakataas. Gani hindi pagsayangi ang imong pagka-work, ang masterpiece, obra maestra ka sang Diyos, diri sa kalibutan. Created in Christ Jesus, ginbuhat ka, pinaagi, kag para kay Kristo Jesus. Tandai gid na. Wala ka ginbuhat para lang sa imo. Kundi ginbuhat ikaw, you are created in and for Christ Jesus. So that tanan nga binuhatan sa Ginoo ni Kristo Jesus, ginbuhat niya pinaagi sa imo. Tanan nga buhaton mo subong, ihalad sa iya. To do good works, maayo nga binuhatan. Mga utod, anong mga maayo nga binuhatan? Pagbulig. Paghatag sang maayo nga good word sa mga aton nga mga utod. No? Hindi nga pagpanglibak. Hindi mga panghambal nga hindi maayo. To do good works is touch from the heart. So, tandaan gina naton ngang maayong binuhatan nagasugod sa tagipusoon. So, ang pamangkot ko sa imo, subong, kamusta imo tagipusoon? Limpyo? Amo na ha? Dira kita mabase. Ang sunod sina, which God prepared in advance for us to do. Ang tanan naton nga maayo nga buhaton, napreparar na, mga utod. Napreparar na. Ang ato na lang buhatan, magtikang ka to step into sa maayo nga binuhatan. Paano? Mamangkot ka, paano na, pastor? Paano mo na mahibuhaton? Obedience, mga utod. Ang pagsunod sa pulong sang Dios, amo ini ang pinakamabudlay nga buhaton sang isa ka Kristiyano. Ang pagsunod sa tanan nga tinudlo ni Kristo Jesus, tanan nga command niya, pero amo nang gina-expect sa aton nga magsunod, mag-obey. So are you obeying the Lord Jesus? Nagasunod ka sa iya tinunan. So pag amo ni aton mga ginahuna-huna, so pagpulo nimo karon, ang imo question sa imo nga bago ka magtulog karon sa gabi, mangkutay mo lawas, Ginoo, nagsunod bala ko sa imo subong adlaw? Kag after sina, adlaw-adlaw mangkuta lawas mo. Because that is the only way nga mabalaan nimo ang imo lakat sa Ginoo. Okay?
Sa 1 Corinthians chapter 3 verse 5 to 9, naghambal diri. What after all is Apollos? And what is Paul? Only servants through whom you came to believe, as the Lord has assigned to each task. Tanan kita may binuhatan. Kung ikaw may ministriya ka, may buluhatan ka sa Ginoo, tumana na. Kag hindi na magtanaw sa iban niya nga ministry, ang ginpabuhat sa imo sa Ginoo, amuya ang talupang do nimo. Tagaan nimo sa atensyon. Ang problema, kung wala kakabalo kung anong ginapabuhat sa Ginoo sa imo. So, amo nang question mo karon, Lord, anong ginapabuhat mo sa akon subong man? Anong gusto mo Ginoo nga buhaton ko para sa imo? Tanan-tanan kita ha, mahimuon gid para sa Ginoo. Sa verse 6 nagambal dili, I planted the seed, Apollos watered it, but God has been making it grow. So ikaw, kung may ara kita, ikaw life group, nablang grupo, nga nagatipon ka mo once a week, tapos mag-discuss about the Bible, paindo-ino ka mo kung anong ginhambal sang Ginoo sa aton kabuhi, kag i-relate naton ina, life group, tawag sina, i-relate ina naton sa pulong, no? Ginatawag ina nga life group. Okay. May mga times nga ang imo member, ang ginatudluan nimo mahalin sa imo, masaylo sa iban. Okay lang na, no problem. Kay hambal sa Bible diri ikaw ang nagbutang sang seed, sang ano ganing seed? Liso. Ikaw ang nagliso, pero iban nga tao ang nagbunyag. Pero ang Ginoo, God has been making it grow. Tanan-tanan kita, ang Ginoo ya ang mapamature sa aton. Ang Ginoo ang mapatingkad sa aton nga panguna-una as a Christian. So, kung Kristiyano ka, dugay ka ng Christian, 1 year, 3 years, 5 years, 10 years, 25 years, ari mga utod. Go, look back, balik dibi. Ano ko 5 years ago man? Ano ko nga klase nga Kristiyano? Ano ko nga klase Kristiyano 3 years ago man? O 1 year ago? Tapos mangkuton mo, nagbag-o bala ako. May mga pagbag-o bala sa akong kinabuhi. Meaning, nangin maayo bala ako nga Kristiyano. Grabe yung pamangkot, no? Mangkuta gidlawas mo. Ikaw lang na makasabat. Nga, para mag-grow ka, magtubo ka. Verse 7, so neither the one who plants nor the one who waters is anything, but only God who makes things grow. Ang Ginoo ang nagapa, tubo sa aton. As long open kita, kag obey kita sa Ginoo. Ari pagli. In order to obey, there must be humility, pagpaubos. Hindi ka maka-obey kung wala pagpaubos. Prerequisite to obedience is humility. Amen? Pagpaka may inubuson bala, hindi ka mangin maiya-iyahon nga taas imo tanaw sa imo lawas. Verse 8, the one who plants and the one who waters have one purpose and they will each be rewarded according to their own labor. So, kung ikaw naga-labor ka, naga-ubra ka sa Ginoo, utod, maski subong, wala ka padya, be patient. Ang Ginoo ya ang mahatag sa imo sang padya. For we are all co-workers in God's service. You are God's field, God's building. Sige na lang. Next. Okay. Ano bala ang rason? What is the reason for the reward? Nga kinanglang tagaan sang padya, no? Isa ka rason para sa padya sa langit is the fact that Jesus shares His reward with us. Gina-share, ginapaambit sa aton Ginoong Jesus ang iya padya. Bala mo si Ginoo, ang Ginoong Kristo Jesus nag-suffer man diri sa kalibutan mo. Diyos siya nangin tao, nag-suffer because na-overcome niyang suffering, ginpadyaan sa karon sang amay naton sa langit. Hambal ni Paul, I no longer live, but Christ lives in me. Utod, ara si Kristo Jesus sa imo. Ara subong sa imo. Hindi ginapagkalimti. Kalabanan, bisatong kakalipat kita.
nga Kristo Jesus ari gali isulod. So kung may awareness ka nga si Kristo ari sa imo, think twice ka sa paghimo sa mga hindi maayo. Tod na, the life I now live in the body, ang akon kabuhi nga ginakabuhi subong, I live by faith in the Son of God. Butsi nga nun sina, tanan ni mo nga buhaton, nagasandig sa pagtuo ni mo kay Kristo Jesus. Tanan. Sa imo trabaho, sa imo relasyon sa pamilya mo, sa imo mga pagdili mo sa imo nga mga friends. Tanan gid nakasandig na iya. Kag nakabase na sa pagtuo ni mo sa Kristo Jesus, who loved me and gave Himself for me. Grabe yung pagpalangga, no? Sometimes gina-take for granted ta mo ang pagpakamatay ni Jesus Christ sa cross. Ang pagpalangga niya sa aton nga gin-offer niya ang kamatayo, ang iya kabuhi para lang sa aton. Utod, amo man ang ginapangayo sa aton. Ang aton kabuhi, ihalad naton sa aton Ginoo para may padya kita later on sa aton kabuhi. Our lives are hidden with Christ. Natago ang aton kabuhi kay Kristo Jesus, who is seated at the right hand of God. No, halin sa Colossians 3:1-4, we die with Him, napatay kita upod sa iya, and we live with Him, nagkabuhi kita upod sa iya, and we share in His joy. Halin sa Romans 6:8 and Matthew 25:21, and in heaven we will dwell with Him. Na wala ko lang mabutang dira, nga we are being made perfect through what? Through suffering. Gina-perfect kita. Ang pagbuhat sa aton daw ano kitabla ng musitira, kita niyo musitira. Pag ubra sina humok na siya, no? Ginapatiyog-tiyog, kag gina-mold sang kamot hasta ma-form siya sang musitira. Amo man kita ang musitira kag ang Kristo Jesus among kamot nga naga-mold sa aton. Kabalo ka mo masakit mag-mold, masakit magtapyas, mag-perfect sa aton. Tanan nimo nga mga hindi maayo nga buluhaton, imo batasan, ba mo gid ni. Number 1 gid kakuhaon sa Ginoo sa imo. Kung ginhatalad mo kabuhi mo sa iya, kakason niya gid ang imong hindi maayo nga batasan. Paano yun himuon? Sa mga sitwasyon nga matistingan ang imo pagtuo sa iya. Liwat-liwat. Paano ginatapyas sa Ginoo kag ginamold niya ang aton karakter? Pinaagi sa mga sitwasyon nga utod. Mga problema, mga struggles nga ginatistingan gid ang imo pagtuo, ginatistingan ikaw mismo. Ano ang pagsalig mo sa Ginoo? Ikaw lang gid na makasabat. Ari ang pamangkot ko sa inyo. Kung may problema ka, anong una mo ginahimo? Kamo lang na isabat. Nagasalig ka dayon, kapanumdum ka, ano himuon ko? Ay, makamangutang ko to, anay. Ngita ko to ulutangan. Or ano himuon mo? Ay, do may manok na nakasulod sa, sa saranaw. Ate, fried chicken na karon. Daw mo bala na aton nga pag, ang una tang himuon mga utod. Kung may problema ka, ano himuon? Luhod kang magpangadi. Amo ginang una. Ang problema lang kay kalabanan sa aton kung may problema gani, ang pagpangadi amo ang last option nga ginahimo naton. Tuod na. Unahon tanay ang aton ka kusog anong ang mahimo ko may kwarta pa ko to may anong pa kadi. Pangadi una. Tawag sa Ginoo. Hibi sa iya. Amo nang unahang himuon mo. Hindi na iwilain pa. Maski ano kagamay sa problema mo, ano kadako sa problema mo, una ginanay pagluhod kag pagpangadi. Amen. Amen. We share in Christ. So kung kita, naga-suffer kita din, naga-share kita sa suffering sang Ginoo, naga-share man kita sa iya padya. Amen. Hallelujah. We share in Christ. Ang aton kabuhi, nakalink, nakahigot upod sa aton Ginoo, Kristo Jesus. Nakalink na iya. If you call yourself a Christian, ginatawag mo ikaw nga Kristiyano ka, ang imo kabuhi subong, hindi mo na ma-separate sa Ginoo. So ang padya nimo, ang reward nga nabato ni Jesus is shared with all of us. No? Why?
Because if we are children, anak man kita sang Diyos, then we are heirs. Iridiro kita. Iridiro sang ano? Kung ano ang nabato ni Jesus Christ, halin sa amay, amo man ang batunon mo. Kung may himaya siya nga nabaton, mabaton mo na. Subong, pagpatuto lang. Anong buti nga sa pagpatuto? Kung may problema ka, duwa lang gid ang ginahimo mo. Duwa ka reaction. Either i-reject mo, mag-resist ka, or magpatuto ka ihatag sa Ginoo ang imo problema. Duwa lang ginautod. So if indeed we share in His suffering, ma-share kita sa iya nga pagpakabudlay diri, in order that we may also share in His glory. Butsi nga nun, utod padayon lang. Because there is a reward. Mas-share ka sa himaya sang Ginoo. Kaga ang aton padya, our reward in heaven depend on the goodness of God. Ang kaayo sa Ginoo. Gapati makamo nga mayong Ginoo. Amen. So ang kaayo sa Ginoo, pinaagi ina sa pagbanhaw sa aton Ginoong Hesus. Kay pagbanhaw niya, nakagain siya inheritance in heaven, on earth, because our faith is tested and results and praise and glory and honor when Christ is revealed. Ano ang imo relasyon sa Ginoo? Karon makadto kita dira. Because the things we do in this life are only permanent, that is carried with us into heaven, if they are built on the foundation which is Christ. Ano ang percentage nga nabuhat si Kristo sa imo? Kaya ambal sa Bible, sa Ephesians, we are created in the image and likeness of Christ. But hinay-hinay ni, may 1%, 5%, 10%, 50%, until makalabot 100%. Ngang makita sa imo, si Kristo na. Hambal ni John the Baptist, that I may decrease and you might increase in me. So, buti nga ma-decrease ako, ma-increase ang Ginoo sa akong kabuhi. Ang aton padya sa langit, hindi pareho diri sa kalibutan. Diri sa kalibutan, ang padya ay material na ipirmi. Kung gatrabaho ka, tagaan ka sweldo, kwarta. Kung may hinimuan ka, like for example, dito sa Olympics, sa Tokyo Olympics, ano natabo? Tanan nga may medal. Sila ni Heidelin, sino pa to, Marshall, tanan si Paalam, may medal, gintagaan sila sang auto, amo lang na nabatian, confirmed na, futon. Futon nga amot kabati, kamo sila nga salakyan, no? Futon siya. Pero salakyan pa rin. Padya pa rin. Because ang ginhatag nila nga honor sa Pilipinas, naka-gold medal. Pero ina siya, representation na siya, sang true reward nga makuha naton sa langit. Mas nami ang makuha naton sa langit dito. Amo gani naga-wonder ko bala. Ikuan ko lang ang mindset ko ya ha. Kalabanan nga mga tao, gusto magpadayon, kabuhi, diri sa kalibutan. Amo na nga sa hospital, may mga ICU, inato tugungan katubo, tanan-tanan, para magdugay kabuhi mo. Ginaprolong, ginapadugay ang pag-agwanta mo diri. Konyo, nga kung ikaw ara kay Kristo, ang padya mo gahulat dito. Dito ya wala na iyasang kasakit. Ang problema kay nadlo kita mo. Nadlo kita. Okay, so anong meaning sang padya? Ang meaning sang padya is our depth, ang ating relasyon sa kay Kristo Jesus. Si Heidelin, grabe gid nga hatag sa iya sang honor sang Pilipinas. Nga first time ta naka-gold sa isa ka official nga game. No? Weightlifting. First time. Although in the past, naka-gold na kita actually. No, sa bowling, nalipat ko sa ngalan sang babae itong nga nagdaog. Pero hindi to siya be official nga game, demonstration game lang to siyang bowling at the time. Pero naka-gold na kita. So ini siya, official gini siya. Grabe no, isa ga wonder ko si Heidelin gali 4'11 na mo ang iya height. 4 feet 11 inches.
Pero nakadala siya 55 kilograms nga barbell. Can you imagine? Sa aton diri siguro wala day may makadaog 55 kilograms. Dead weight, deadlift. Bugat-bugat na ya. So anong meaning sang gold ngini? It is the meaning of a relationship. Ang botsing anon, kung mag-persevere ka diri sa kalibutan, ginapatagaan mo meaning ay mo kabuhi diri. Because ang reward naton or honor we gain in heaven will be precious to us because they carry the weight and meaning of a relationship with God and because they remind us of what He did through us on earth. May pamangkot pagid ko sa imo mga utod. Isabtan nyo lang niya sa inyo yung panimalay. Kamusta ang imo relationship sa Ginoo? Satisfied ka bala? Ang standard sang imo relationship sa Ginoo is love God with all of your heart, with all of your soul, with all of your might, and with all of your strength. Buting bilog mo gid nga pagkatao nga pagkabuhi mo. Amo nang pagpalangga sa Ginoo. Now, question is, sa diin ka na nayon? Kumusta relasyon mo? Ikaw na yung makasabat. Satisfied ka na sa imo relasyon sa Ginoo? Okay na sa imo? Okay na ko, Lord. May man makabuhat ko maayo, may man hindi. Satisfied ka na. Or the more proper question is, satisfied na ang Ginoo sa relasyon niya sa imo? Amo na dapat ang question. Because there is always room for improvement. Hindi kita makahadlok utod, hindi magkahadlok to go into a deeper relationship with the Lord. Hindi magkahadlok. Ang aton kaluwasan, libre. Salvation is free. Okay? All you have to do is to believe. Have faith. But after that, there is a price. And that price, ang presyo sang imo walk, ang imo pagka-Kristiyano, is all of you. Dapat ang Ginoo is Lord of all because if not, He is not Lord at all. Amen? Kung may portion pa sa imo, kasing-kasing, Lord, hindi niya pagtandugaya. Basta sa, like for example, sa kwarta, hindi niya pagtanduga, Lord, ako ya bahala, di. Hindi ka lang ya, Lord, sa iban nga mga aspeto sa akong kabuhi. Pero kung sa kwarta na gani, pa ba, iko ya, Lord, Hindi siya Lord sa imo. Hindi. Butsing bigyan nun, sang Lord, siya ang imo boss. Kung boss mo siya, you obey Him. Amen? Ang aton padya sa langit, nagahatag himaya sa Ginoo. Just like our life here on earth, dapat ang imo kabuhi, nagahatag himaya sa Ginoo. In short. So every time nga maghimo kita sa hindi maayo, pamangkuta ang lawas mo, naghatag bala ko himaya, naghatag bala ko honor sa Ginoo, sa ginhimo ko. Mo lang na ang mga question ang pamangkuton ta. Kay kung sabat sina hindi, anong ginahimo mo? Amen? Amo lang na ang mga pamangkutanon. Ini nga mga pamangkutanon, guideline ini sa para pagtubo sa aton. So the closer we are to God during this life, the more centered on Him and aware of Him, the more dependent on Him, the more desperate for His mercy, the more there will be to celebrate. Okay, every one of us has a story. Ingi mo kabuhi, utod, may istorya na. Akon kabuhi, may istorya. Just like the telenovela sa movie, sa TV or movie bala. Nga everything has to end well. Dapat sa katapusan madaog. Ang important karakter dra mangibabaw. Amen? Ikaw magdinalagon ka sa imong kabuhi. Hindi magpapirdi. Amo ina ang storya mo. Every one of us has a story. Nagsuffer kita diri pero ang the end nangin victorious kita, nangin madinalagon kita. Amo na dapat ang kabuhi ta. So hindi magpadala-dala sa mga tentasyon, hindi magpadala-dala sa kapos sa kay gusto ko amo na tinagpadala na lang ko ginhagad ko sa akon migong magkadto sa amo na tinagpatuto na lang kuya hagad. Wala ka malang naghambal nga hindi lang kuya kay hindi maayo magkadto da. Amen. Okay. Ma-close ko dire. Ang aton kabuhi is being prepared for us, ginpreparar sa Ginoo.
nga no matter what, dapat preparado ka sa paghambal sang hope, sang pag-asa sa maski sino magkadto sa imo. For example, may magkadto karon sa imo na may problema siya. Ano himuon mo? Buligan mo hindi. Just like na lang bala sa Ario, pinaka-common. Sa downtown, magparking ka damo daga pa ka, pangayo kayo. No? Mayara gani man ang mga boys bla ng natawag nila, Gigi boys, mut ka bating mo na. Na mag-isol ka gani, Gigi boys. Anyway, so ginatagaan bala naton? Or may magpakilimos, tagai ko, muna yun na. Oh, aring question, no? Maghatag ka, hindi mo na pag-question nun. Kung ara man lang sa imo, tagipusoon maghatag, hatag na lang, hindi na nga, bakal yan isang sigarilyo, or bakal yan is, ganing na singhot. Ha? Rugby? Hindi na. Maghatag ka, ginatanaw sa Ginoo ang tagipusoon mo. Naghatag ka bala out of the compassion of your heart, ang imong compassion sa imong tagipusoon. Naghatag ka bala sa imong generosity, nga ang intensyon mo makabulig. Maghatag ka, release mo sang kwarta, ihatag sa Diyos. Hindi nga, base ano nyo tong kwarta ko man. Paghatag mo na, hindi na imo kwarta. Amen? Just like when you give, even sa church, no? When you give, pag-release mo na, hindi na imo na. Even if you believe in the tithe, ang ikanapulo, bala, kung nagapati kasi na, actually, ang ikanapulo, bala, hindi na aton. Ginabalik lang na naton sa Ginoo. Amo na hambal sa Bible. Kung nagapati ka sa Bible, amo na hinambal, the 10th. No? So, pag-release mo na, hindi na imo. Ginabalik na lang sa Ginoo na ang iya. Pero ang 90%, imo na iya. Amen. Nan. So, amo nang aton nga kwan subong. Kung may magbulig ka, bulig. Period. Hindi na pag-question na. Amen? So, preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, and exhort with complete patience and training. So, mga utod, prepare na kita. Prepare sa aton tagipusoon. Kay ang aton nga tagipusoon among ginatanaw sa Ginoo. Amen. Ang pag-suffer diri sa kalibutan, i-release sa Ginoo. It takes practice maghatag release. But it can be done. Pinaagi sa kusog sa aton Dios. Balaan nga espiritu. Magduko kita magpiyong, salamat Ginoo. Salamat Lord sang imo pulong. Salamat Lord nga natandog kami Ginoo. Kag hambal kami Lord nga masunod pagid kami sa imo, magatuman pagid kami sa imo, maga-obey pagid kami Ginoo sang imo pulong. Sa mga imo commands, teachings, tanan nga gintudlo sa pulong nimo Lord. Tinghuan gid namon nga makasunod. Nga Lord, it's because not for the reward, but because we love you Lord Jesus. Palangga kagid namon Lord. Kag sugod subong Lord, buligi kami sa amon kinabuhi. Nga ang amon kabuhi mangin pleasing, mangin maayo sa imo mata. And Lord, buligi, gwardyahi ang amon tagipusoon nga hindi matandog sang enemy, sang kalaban ni Satanas, nga hindi mangin mahigko, pero malimpyo Ginoo. And Lord, salamat kay ari ko diri subong, nagaginhawa pa ko, makabuhat pa ko sang imo buluhaton diri sa langit. Salamat gid. Initanan ginapangain namon pinaagi sa ngalan Kristo Jesus nga among Ginoo, kag tanan namon nga mga utod maghambal. Amen, amen, amen. Mayong aga sa tanan, antes sa kita maghatag sang aton nga tithes and offering, may basahon ako nga message regarding sa Julius Hall building project. A blessed day to everyone.
We thank the Lord for last Tuesday, August 17, mark another milestone in the history of our church, particularly in the Julius Hall building project. Because finally, we had the awarding ceremony and MOA signing with the chosen contractor for the construction of Julius Hall Phase 1. The event was held at HLM National Center and was attended by our HLM pastors and staff, the Julius Hall team, as well as the contractor and his staff. The official signing of the contract is scheduled on September 14. Excavation work for the building foundation will start in the weeks thereafter. The first pouring of the foundation is estimated to be held within the first week of February 2022. We are grateful to each one of you. You have had contributed to the Julius Fund, especially our faithful pledgers. As of August 12, 2021, the Julius Hall Fund outstanding balance is 6,295,279.96. And this is enough to cover the phase 1 of our building construction. We praise God for His grace has brought us this far. The fruitful steps we took will eventually be a testimony of our Lord's goodness, greatness, and graciousness. Today, we continue to pray that by the grace of our Almighty God, we will be able to begin raising funds for Phase 2, which will be for the construction of one half of the ground floor area. Cost of Phase 2 will be more or less 6 million. We are inviting more pledgers to take part in this project. Your faithful and consistent offering, regardless of the amount, will comprise a valuable portion of our building structure. Many of us here share the same dream, the completion of the Julius Hall project, which will rise to be the home for the nation. For God's glory in the generation to come. So please, join us in believing, praying, and giving continuously for the Julius Hall project. May the Lord reveal to you to give according to the prodding of the Holy Spirit. We have our Julius Hall offering box over here where you can place your pledges and offering. Thank you very much, and the Lord bless us all. So, mata kita sa nga doon.
tagaan mo kami isang kusog kagkabakod, financial provision, protection, maing lawas kapag una-una. Ginabalik namon ini ang tanan ng kadayawan si imo sa ngalan ni Jesus. Amon Ginoo kag manluluwas. Amen. May duwa kita da ka sobre. Ang brown envelope para sa aton Julius Hall project. Ang white envelope para sa aton regular giving. So kung handa na kamo sa paghatag, pwede na kamo katindog kag magpalapit sa aton giving basket. Madamo nga salamat. Dalang halad sang pagdayaw sa puloy-an sa aton Diyos. Dalang halad sang pagdayaw sa puloy-an sa aton Diyos. Kaysa imo gintugyan ang halad sang pagpasalamat. Kaysa imo gintugyan ang halad sang kalipay. Dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa aton Diyos. Dalang halad sa pagdayaw sa puloy-an sa aton Diyos. Kag sa imo gintugyan ang halad sa pagpasalamat. Kag sa imo gintugyan ang halad sa kalipay. Magtindog kita kag magbaton sang blessing sang Ginoo. Piyong lang ta kag tuko. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace. In Jesus' name. And all your people will say, Amen, Amen, Amen. Lakat sa pagidait sa Ginoo. Plakpakan tang Ginoo. Oh, God is able to make all grace abound to you. Oh, God is able to make all grace abound to you, so that in all things, at all times, so that in all things, having all that you need, you will abound in every good thing. Abound, having all that you need. Abound in every good deed. You'll abound. Oh, God is able to make all grace abound to you. Oh, God is able to make all grace abound to you, so that in all things, at all times, so that in all things, having all that you need, you will abound in every good thing. Abound, having all that you need. Abound in every good deed. You'll abound.